Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, congressional hearing angot sa mataas nga sukot sa kuryente kag power interruption sa Seneco patigayunon sa masunod nga bulan. Cholera outbreak gindeklarar sa isa ka barangay sa Bacolod. Sa balita nasyonal, 3.5 ka bilanggo nagakapatay adlaw-adlaw sa mga presohan nga sakop sang Bureau of Corrections. Voluntary nga pagsuksok sang face mask sa indoor areas posible magpasaka sang kaso sang COVID-19. Sa balita international, mga persona nga may HIV kag mahuya nga immune system madasig matapikan sang monkeypox. Sa sports, Phoenix Super LPG daog naman sa Rain or Shine sa PBA Commissioner's Cup. Sa balita entertainment, Sunshine Cruise gain panginwala nga nagabusong kag natala na magpakasaliwat kay Cesar Montaño samtang sa balita special. Paano magselebrar sang All Saints kag All Souls Day ang iban nga pungsod. Maayong aga Bacolod, maayong aga binugawain sa Western Visayas. Karon nga adlaw Webes, Oktubre 27, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. kag Aksyon Boy Duran. Ang mga kung sa aton balita sa lakat sang panahon. Last stress karon nga aga ang sentro sa tropical depression nga paeng ang ulihi nga nakitaan sa kalayon nga 670 kilometros na sidlangan sang Borongan City, Eastern Samar. Ini ang may dala nga kabaskugon sang hangin nga naglambot sa 55 kilometros por hora malapit sa sentro kag pagmadlos nga naglambot sa 70 kilometros por hora. Ang Western Visayas, lakip ng Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod, maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan kag pag-ulan bangod sa trough sang tropical depression kag ang shear line. Mahuyang tubtob kasarangan nga huyop sang hangin ang mabadyagan sa bugos nga isla sang Negros. Ang adlaw nabutnak na 5:38 kaina, magatulog naman na 5:26 karon sa hapon, samtang ang temperatura yara sa 24 degrees Celsius tudto sa 31 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Yes, good morning na mga kaaksyon liwat kag welcome diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Rainy morning kita mga kaaksyon. Halong liwat sa aton nga mga kaaksyon ha sa pagbiyahe. Kag ginapabalo naton liwat nga may mga additional kita nga mga LGUs nga nagdeklarar sang class suspension, no? Yes. Ang nagdugang direksyon ni ang siyudad sa Silay. Pila number ano na daw? Number 11. Ay, Number pito pa lang kayo na, no? So, banwasang Murcia, tanan nga level, pribado ka pang publikong eskwelahan. Banwasang Calatrava, tanan nga level man. Siyudad sa Silay, all levels, pribado ka pang publikong eskwelahan, wala klase. Yes. Banwasang Ibi Magalona, tanan man nga level, no? Pribado ka pang publiko. Ang Talisay, elementary kag high school, wala sang klase, no? Ano pa yung nagdugang? Victorious, Action Boy. Victorious. Bagpagid lang. Tanan nga level sa private kag public schools man. Wala mang klase, no? Yes. So again, ang advice is ulo aligmat lang mga kaaksyon na kaghalong lang kita sa sining maulanon nga panahon dala sa why actually sang signal storm signal diri sa aton. Wala Action Boy. Bangon din isa sang trough kung daw ikog bala sang Kag ang shear line. kag ang shear line. O kag ang pag-enhance sa monsoon southwest monsoon o kung habagat. Yes, actually Kumbaga Action saya. Boy, ang may storm warning signal dito sa may Luzon. Signal number 1 sa northern portion sa Eastern Samar. Sa San Julian, Sula, Taft, Canavi, Dolores, Maslog, Orasan, Policarpo, Arteche, Hipapad, City of Borongan. Eastern portions ng Northern Samar, Lapini, Gamay, Mapanas, Palapag, Lawang, Pambuhan, Katubig, kag Las Navas. So far, Action Boy, mo na iya. Signal number 1 lang. Signal number 1 lang, Action Boy. Okay. So medyo pero may ara kuno ko Kapaet kay paeng. Depende kuno may magasama basi kuno magsasaka pag ini ang sa warning storm signal. True. Oh, tanaw pala panilag lang Nagalansar kita. siya Action Boy sang mga Ha? sang mga different Basta halong-halong lang no, especially sa mga lugar naton diri sa probinsya nga
buan sang ulan. Yes, kay ba ato bala namuno kag ina ni Doc Ilian sa inigaran ni Galia sa mamaylan niya wala to sa pag-ulan-ulan. Why? That's why ang iban blagambal nga ay tani bilugo na lang nga wala klase ang Yo. Negros Occidental. Malakada, hindi siya depende na pwede. sa panilag sa mga LGU mo sa Yes. sitwasyon sa ilang lugar. Oo. No? So, depende na kung natanaw nilang sitwasyon dira. No? Ate, sige, okay. Oo. Joy, Leo, ko daan may message ko sa inyo. Standby na kita sa aton mga balita lokal. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:18. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita lokal, natala na magpatigayon sa congressional hearing angot sa ginfile nga House Resolution number 475 ni Bacolod Congressman Greg Gasataya angot ni sa mataas nga presyo sang kuryente, masami kag gulping nga mga power interruptions sang Central Negros Electric Cooperatives. Sa interview sa Aksyon Hotline, ginpahayag ni Gasataya nga sa Nobyembre patigayunon ang mga hearing. Wala naman napalayag ni Gasataya kung ano nga adlaw. Ang sesyon sang Kamara magabalik sa Nobyembre 7. Nag-co-author sa among resolusyon si Negros Occidental 3rd District Congressman Kiko Benitez. Gindeklarar ang cholera outbreak. Sa angot sa amuman nga congressional hearing, yaring kabahin sang pahayag ni Congressman Greg Gasataya. Ma-resume kami November 7 pa. So, 7, pag-resume okay. na mo November 7, ang gin-file kong resolution since we are on a recess, i-refer na siya sa Committee on Energy, who is chaired by the former Speaker, no, Congressman Velasco. No? Gindeklarar ang cholera outbreak sa Barangay Alihis sa siyudad sa Bacolod matapos na record ang 3 kaseparado nga kaso. Ini ang base sa gin-issue nga CHO Advisory number 1 na petsan Oktubre 25 kag permado ni City Health Officer Dr. Maria Carmela Hinsoli. Ginpahag ni Councilor Claudio Jesus Puentevilla, Chair sang Committee on Health, Martes nga adlaw sa may ginpatigan nga emergency meeting kaupod si Mayor Albi Benitez, City Health Office kag iban pa. Sunog kay Puentevilla, bangod sa pagdeklarar sang outbreak sa amo nga barangay, may task force nga maga-monitor sa Alihis kaupod man ang sanitary inspector. Dugang pas ang konsihal, nalakip sa i-monitor ang mga negosyo sa Barangay Alihis, ilabi na ang may angot sa tubig kag pagkaon. Natala na man nga magkuha sang water sample ang CHO sa lugar sa diin nagapuyo ang residente para mapaidalom sa laboratory examination. Liwat nagpangabay si Puentevilla sa mga negosyo nga mag-comply sang sanitary kag business permit. Well, gin-declare sa isa ka barangay, kaya actually emergency meeting kagapon with the mayor and city health office. Amo na, strictly i-declare ang isa ka barangay Alihis, and closely monitor, no? Si Councilor Calao Puentevilla. Na-record naman sa City Veterinary Office sa siyudad sa Bacolod ang una kumpirmado kaso sang rabies. Sunod kay City Veterinarian Aguila de la Torre, isa katuig nga bata nga residente sang Charito Heights Subdivision sa Barangay Granada, ang ginkagat sang ido sang tupad balay sa Agosto kag kumpirmado sa rabies. Ini ang unang kaso sang rabies sa Bacolod karon nga tuig kag buhi man ang pasyente. Ginpahayag ni De La Torre nga padayon sa karon ang paglibot sa ilang vaccinator sa mga barangay para sa libre nga bakuna sa makasabatan kag karon yara sila sa Barangay Villamonte. Bukas man ang opisina sang CVO sa Old City Hall para magbakuna sang sapat sa tag 50 pesos. Sa record sa CVO, nagdangat na sa 21,637 ang nabakunahan nga ido kag 10,693 ang naserbisyuhan nga kliyente. Nanawagan ang Task Force Botagoy sa mga negosyante, ilabi na ang nagabaligya sang karne nga dapat matinlo para masiguro ang food safety kag pwede makaon sang publiko. Ini matapos na kumpeskar sa Lunes sa Joint Operations and Task Force ko para City Health Office, City Legal Office kag Permits and Licensing Office ang 317 kilos ka dressed chicken nga nagapanimaho kag nagalagom na ang kolor. Ang operasyon ginpatigayon sa isa ka dressing plant sa Villa Lucasan, Barangay Mandalagan bilang kabahin sang routine inspection ng Task Force.
Kay Martin Pinaga, head sa Task Force Butagoy, dapat siguraduhon nga matinlo kag preska ang karne ginabaligya bangod ini ginaluto kag ginakaon sa publiko. Dugang pa ni Pinaga magluwas sa food safety kag sanitary nga kampanya, kabahin man ini sa tikang sa otoridad batok sa kolera. Nagpasalig si Pinaga nga padayon ang ila paglibot sa syudad para magpatiyan sa inspection, ilabi na nga naghilapit ang tigkalalag nga magsaka ang demand sang baklanay sang karne. Kung pwede lang no, nang gina-encourage sila nga pag mag-handle sa ilang mga meat, ang ilang pagbaligya, dapat sa matindo ang number one ang atong food safety na good for human consumption, kita lang ginabaligyan nila. Ang kabahin sa pagpahayag ni Martin Pinagang, head sa Task Force Butagoy. Nagapati naman si Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang kung mayaragin man sang executive order ng ipagawa ang Malacanang sa palabuton angot sa optional nga paggamit sang face mask sa indoors. Ini ang sigurado nga mayara sang nagakaigong nga basihan kag guidelines ang implementasyon. Sunod kay Tumimbang, magasunod lamang ang probinsya sa anuman nga desisyon sang nasyonal, labi na nga sila man ang responsable sa pagdiyon sa maregulasyon nga napatuman sa bilog nga pungsod. Duwa pa ni Tumimbang, bangod voluntaryo kag optional lamang ang pagpatuman sini sa palabuton. Yaraman sa gyapon sa publiko ang paghimo sang desisyon kung paano proteksyonan ang ilang kaugalingon batok sa padayon nga risgo sang COVID-19 nga pandemya. Ginpresenta sa Lunes nga adlaw ni Chairperson sa Human Rights Advocates in Negros, Chairperson Pete Pico sa Interagency Committee on EJK and Enforced Disappearance nga sa kalawigon sa Memorandum Order No. 32 sa administrasyon ni Anay Presidente Rodrigo Duterte. Pila ka mga lider sa progresibo nga grupo kung ginaligar ng biktima sa state-sponsored killings. Sa diyan ipatayan ni si Attorney Benjamin Ramos Jr. sa Nobyembre 2018, Bernardino Patigas nga ginpatay sa Abril 2019, Zara Alvarez nga ginpatay sa Agosto 2020, ang Sagay 9 Massacre kag madamo pa nga iban. Ginpresentar man ni Pico sa tubanan day DOJ Assistant Senior Prosecutor Dino Santiago kag Attorney Regino sa CHR ang ginaligar death threats sa mga human rights defenders sa Negros Island. Ilabi na sa ilananday Noli Rosales ng KMU, Erenio Longinos ang Bayan Negros, Bush Lozandes ang NFSW, Felipe Helia sa September 21 Movement, kag iban pa nga mga aktivista kag lideres sa mga mangunguma na man ang pagkadula ni Ever Larit sang kadamay. Sa kanabusan nga bahin sa aton balita lokal, may ginrekomendar na nga lugar ang sangunang panlusod sa Bacolod nga pwede baligyan sang bulak sa tion sang sining tigkalalag. Sa regular session, ginpahayag ni Councilor Celia Flor, chair sa Committee on Markets, ini nga malugar amo ang sa Burgos Market, Libertad Market, sa Dalan Gonzaga kag San Juan sa Bacolod Public Plaza, kag sa Guas ang Burgos Cemetery. Sunod kay Flor, may nabato na nga 300 ka mga application ang City Administrator's Office nga luyag magbaligya sa syudad. Kalakip na dire ang mga flower vendors gikan sa Murcia. Si Murcia Mayor Jerry Rojas ang nagpadala sa sulat sa Bacolod LGU nga nagapangabay nga tugutan nga magbaligya sa Bacolod ang ilang flower vendors. Apang nagsustion si Councilor Cindy Rojas sa kung mahimo, hatagan sang prioridad ang mga Bacolod noon nga flower vendors nga subong makabawi bangod sang pandemya. Para kay Councilor M ang naman, pwede man nga pangabayon ang mga Bacolod noon nga flower vendors nga sa banwa sang Murcia magakuha sang supply sang bulak. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:25. 3-5 kabilanggo nagakapatay adlaw-adlaw sa mga presuhan nga sakop sang Bureau of Corrections. Samtang voluntaryo ang pagsuksok sang face mask sa indoor areas, posible magpasaka sang kaso sang COVID-19. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Sa ato naman nga nagapangapebla dira ang For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature.
Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute Okay, sige. Dra sa naga-monitor na sa Facebook, ha? Please like, follow, and share sa aton nga FB Live. Sa kay Jessa Escosar Ciares sa Kawayan. No? Mga taga-Kawayan, halong-halong lang ha, kay maulanon panahon dira no? Halong-halong lang dira sa mga taga-Banwa sang Kawayan. David Arevalo Jr. from Binalbagan. Miss Georgia Gargaseran, coffee with egg. Wow. Kagano naman? Kuan daw, ano na sa? Croissant, de? Oo, yes. Social, ha? Social. Hindi na loaf bread. Hindi na croissant. Croissant na. Ana Sinoro, kag Maria Luisa Luing Melos. Ma'am Luing, good morning dara sa imo kay Melchor dira. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langgo. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginubakal silpon kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ko try lang kay basi kaloyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di amo na guro sir, madam. Sige. Standby na sa aton mga balita national.
Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:33. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mabalita nasyonal, 3-5 ka inmate sa konpreso nagakapatay kada adlaw sa tanan nga presohan nga sakop sang Bureau of Corrections. Sunod kay Bucor spokesman Gabriel Chaklag, ang nagakapatay adlaw-adlaw ang average nga 3-4 kung isa nagalambot pa sa 6 ka PDLs ang nagakapatay. Mayara kapin 49,000 ka PDL sa bilog mga presuhan sa Bucor kag may nagakapatay gid adlaw-adlaw. Dugang pa ni Chaklag, kalabanan sa mga bilanggo ngayon nagakapatay sa natural nga mga rason. Iya paginpaatang gabangod sa katigulangon nga kalabanan naman nagahalin sa ospital. Bisan antes man ng pandemya, amo na sining kadamuon sa mga inmates nga nakapatay kada adlaw sa ila mga pasilidad. Tungod sila may ginatubang na sila nga problema sa kadamuon sa mga bangkay nga wala pa makuha sang ila mga pamilya nga nag-aara lang sa mga punerarya. Kung hindi makuha ang bangkay sa sulod sang 5 ka bulan, ginalubong ang napatay ng inmate sa NBP Cemetery. Ang palahayag ni Chakla ang kasunod sa pagkapatay sa ginaligar middleman sa pagpatay sa broadcaster nga si Percy Lapid nga si June Villamor. Sa unang autopsiya sa National Bureau of Investigation, atake sa korazon ang ginkamatay ni Villamor. Ginbulgar sa utod ni Percy Lapid nga si Roy Mabasa nga nakabaton sa naglain-lain nga sa isang pagpamahog ang ila pamilya apang ginpasiguro sini nga dayon sa gihapon ang ila pagpakig-away. Sunod kay Mabasa, isa sa pamilya sa iya utod na nakabaton sa pagpamahog nga sila ang isunod. Bangod sa mga pamahog apektado ila giho kag pangginawi. Ginpahayag ni Mabasa nga sila lamang ang mahimo mag-away kag mapalayag agud maangko ng hustisya sa pagpatay sa iyang nga utod. Sunod pa diri hindi sila mahadlok sa sinuman kag sa baylo naghatag ini sa ila sang kabakod nga tutukan ang kaso. Sa pihak sinigin pahayag ni Mabasa nga ginhatagan man sila sa PNP sang kaygayonan nga makapili sang pulis nga magabantay sa ila kag ginpangayo naman sini ang bulig sang NBI. Ginapausisa sa karon ni Senator Rafi Tulfo ang mga personnel sa Bureau of Corrections kag ang ila taratapanan kung may baluan kung may labot na mayini sa pagpalusot sa mga kontrabando sa sulod sa New Bilibid Prison. Sunod kay Tulfo, dapat maimbestigahan man kag mauntat ang SIM card for rent sa sulod sang pasilidad. Nagwa ang palayag ni Tulfo matapos may baluan sa utod sang NBP inmate nga si June Villamor, ang middleman sa pagpatay sa broadcaster nga si Percy Lapid nga ang iautod ang may access sa isa ka mobile device samtang yara sa prisuhan. Palayag pa ni Tulfo kung wala kuntan isang access ang mga preso sa kontrabando kaangay isang cellphones, malikawan ang pagpatay kay iban pa nga krimen. Sa iban pa nga balita nasyonal, nagakahangawa sa karon ng infectious disease expert sa posibilidad nga pagsaka sa kaso ng COVID-19 sa Pilipinas sa tion nga voluntaryo na ang pagsuksok sa face mask sa indoor areas. Sunod kay Dr. Ron Jean Solantes, sa piyak nga wala ginadali-dali ang anunsyo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga mag-issue ng executive order nga nagahalog sa pagsuksok sa face mask mandate sa indoor areas. Pa nagapabilin ini nga may pagpangduha-duha sa mahimo matabo, ilabi pa nga damlag lang sang na-detect ang Omicron XBB subvariant kag XBC variant. Palayag ni Solante, mahimo ini nga makapasaka sa kaso apang nagalaom nga hindi magtuga sa pag-overwhelm sang healthcare utilization sang pungsod Pilipinas. Samtang gindepensahan naman ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang pag-appoint kay anay PNP Chief Camilo Cascolan sa DOH kag nagpahayag nga trabaho sini ang pagpatigayon sang administrative audit sa ehensya. Ini ang pahayag ni Marcos matapos ang pagkwestiyon sa pila ka health groups kag medical practitioners sa pagpili kay Cascolan bilang undersecretary sang DOH. Sunod kay Marcos, iya ginbutang si Cascolan sa pwesto hindi bagod tutukan sining isyu sa ikaong lawas kundi tutukan sini ang function sang DOH rason nga hindi sini kinahanglan nga mangin doktor. Ginkumpirmar ni Marcos nga kabahin man sa trabaho ni Cascolan ang pag-usisa sa posible procurement syndicate sa DOH. Ginaduso sa karon ni Cagayan de Oro City Representative Rufus Rodriguez ang pagban sang dumuluong nga sakayan pandagat sa teritoryo sang Pilipinas. Ang hagna una ginpasar sa 18th Congress apang wala nang kalusot sa Senado, rason nga liwat ini gin-file ni Rodriguez. Sunod kay Rodriguez, importante nga mayara sang layi nga nagadumili sa mga dumuluong nga sakayan, ilabi na ang wala sang panugot sang gobyerno. En kaso nga mapasar bilang layi, ang presidente sang pungsod ang magaplasta sang rules and regulation, may angon sa pagsulod sa mga dumuluong nga sakayan pandagat kag sinuman nga maglapas ang may penalidad nga 6 ka bulan tubtub duha ka tuig nga pagkapreso kag may multa nga masobra 1 ka milyon ka pesos. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:38. Ang ato nagapanguna nga balita international, balita sa sports showbiz kay iban pa sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa may mga bukol naman dira sa lawas. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi.
isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sunod kag sang pungsod Pilipinas. Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po, nang si mama wala di eh, atos sa Bacolod. Sa akong birthday ganyan, maabot eh, ako nang sa balay. Pero Breathe like you want kumusta ka daw? Anong gina-search mo naman? Bay, ilang ko bala. Kaya wala taman ka da ginapabayan. Si Bailang ko bala kay wait man ka ginapabayaan. True, di ba? Kasabat ka na si mo, right? Ikaw na daw. Kaya, Ulo brama. sana ola, sinari de las 4. Karon, bunggo, utang mo ni Dennis Richard Tiborama. Di na to siya, charot. Kaya di alam mentor ako da. Ang balata ka nga nga. Ari ka na kay Michael Singo Lamayan, no? Ha? Michael Singo Lamayan, good morning. John Aliniñal de Crepito, good morning. Tama na lang ko na si R.R. Joy, kag Edgar Cepeda, Julius Celis, John Dexter, Kit Macariola, Karen Guzman, Laguer, Dequilia, hindi na ko hindi, kundi rin pangalan ng pinaido. Adlaw-adlaw na monitor. Thank you so much. Kay Cecil Batindaan, good morning. Dira sa may barangay Handumanan, thank you so much for watching, guys. Ma'am Vanessa Mayo, hello. Dinner na ko nagutom after a long day classes. Salad night with toasted garlic. Yuck. Nagyak ko yung mambana kay may garlic. Good day to you all from Ian Dock of Rochester, Minnesota. Hello, Ma'am Homa Lamina. Mo. Yes. Oh, yes. May lahi ni sa sang hindi black o yun garlic. Sang garlic. Sang bangs. Ma'am Homa Lamina, good morning. Amo na protection siya sa mga sa mga Tapos na black round yung saong ng bars mo black na nung karon si saon mo. Sa lapiron mo ni karon na. Tanawon ta. Nasa lapid nga bangs. Namin ko ron, no? Oo. Namin nasa lapid nga bangs. Basi ko ano naman ang ilunsar mo. Ang next session boy, si Eddie Laus. Good morning. Nag-monitor lang sila ko ni Nana Isabel. Thank you so much. Josephine Lacson, good morning. Kamusta na ka mo? Wala klase all levels to dugid ulan. Great ya ko na iya anak si Rudilyn kag iya nga husband. Hello, Rudilyn and husband. Thank you so much, Ma'am Josephine Lacson. Si Rodolfo. Ha? Ay, nagilala. Ang yung husband nila si Rodolfo. Husband siya ang bata. Charisse, good morning. Si Pempengko, rin ko ng pilido yan. Ray Flores Barioga, good morning. Sir Ray Flores, may agadra sa imo. Jovelyn Turada Mangyaw, watching from Barangay Mansilingan. Uy, kamusta naman taga Barangay Mansilingan? Usually, dan action boy, dira man ang mga barangay nagarolan ulen. Ay, nag-deliver siya, baby girl. Congratulations. Welcome to the world. Baby Roya. Ara sila sa Florida. Ay. Welcome. Welcome. Anong nami iambal sa mga bago bata man? Congratulations, Sa bata? Sa bata. Welcome, welcome. Welcome to the family. Ay, Welcome to the family. Kabalo ko na. Wala na ako din sa sugpo. Hindi ko alam. Kabalo ko na suna. Kabalo ko na. Wala na galing sugpo na yun. Ma'am Vanessa Mayo, medicine ay ang garlic. Yes, ma'am, to you. Charot. To you, for me, it's allergen. Allergen. No. Allergenitis. I'm allergist. Alam din na nadula na to. Si Anthony Caherman, good morning. Dira sa imo. June Ceballos, may agaman. God bless both of you. Dira sa may banawan sa ibang magalon, nga wala man klase subong adlaw. Hello, dira sa inyo. Homa Lumena, mga agadra sa imo sa Gardenville Subdivision. Yes. Kay Kagawad Ulay Abalahon, dira sa may Barangay Kabug. Yes. Mga agaman. Tanaw lang ka mo da, kay wala ka mo brahon. Di syempre, tanaw mo ka mo di. Ay, bro. Carrie C. Kag i-share. Yes, please do like, share, and follow ang Facebook page Aksyon Radio Bacolod. Of course, ang Facebook page ko, Aksyon Eden Aboso, kag Aksyon Boy Duran nga Facebook page. Meron ko. Follow me on Instagram and TikTok at Ifea. Yes.
Ating morning sa imo kag Jemboy Valdez, Ray Flores Barrioga, kanami isang banks. Thank you so much. Standby na sa atong dugang nga mga balita. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:44. Sa detalye na sa Balita International, nagwa sa pagtuon sa US nga mga persona nga may mahuyang immune system, ilabi na may mga human immunodeficiency virus o kung HIV, ang madasig nga matapikan sa sintomas sa monkeypox kag mas makamamatay. Sa pagtuon pagi sa 57 ka US patients nga na hospital bangod sa severe monkeypox complications, 83% diri ang may severe weak immune system kagalabanan sa ilang HIV positive. Sa report, mas sobra 90 ka pungsod kundi hindi pa endemic ang monkeypox ang nagadeklara sa outbreak bangod sa viral disease. Sa karon naglambot na sa 76,757 ang nagpositibo sa monkeypox. Sa negosyo naman, nagpangabay ang Philippine Association of Meat Processors Incorporated sa Department of Trade and Industry sa pagdugang sa 1.50 tubdo 2 ka pesos sa kada 150 ka gramos sa lata o canned meat. Sunod kay Pampi Vice President Jerome Ong, maapekto man ini sa presyo sang hotdog, sausages kay iban pangakaangay nga produkto. Dugang pa dapat 3 to 4 pesos ang saka apa nagaisa sila sa DTI nga makamaligya sang dilata sa mas barato nga presyo, rason nga nagpanugot sila nga numuan ang inapangabay nga dugang sa presyo. Palayag ni Ong ang mahal nga presyo sa imported nga deboned meat paghuyang sang peso kontra dolyar nga nagapadayon nga giyera sang Russia kag Ukraine ang rason sang pagmahal sang balaklon. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 58 pesos kag 25 sentimos, Singapore dollar 41 pesos kag 48 sentimos, samtang ang Hong Kong dollar 7 pesos kag 42 sentimos. Sa ato naman nga balita entertainment, ginpangiwala sa aktras kasi Sunshine Cruz ang inaligar nga nagabusong siya kag natala na nga liwat magpakasal sa iya anay bana nga si Cesar Montano. Sa post ni Cruz, ginkatingala si Nikon nga madamo sa naga-congratulate sa iya, tubtub nga nakita niya nagalapta nga fake news sa social media. Madumduwa nagligan nga Agosto, nagupod ang duha bang nag-attend si Montano sa 18th birthday sa ila ikaduha nga bata nga si Sam, kag sila mayara pa sa duha ka mga kabataan nga Senday Angelina kag Cheska. Sa balita sa sports, daog naman sa ikapat na nga beses ang Phoenix Super LPG matapos ginpierde ang Rain or Shine team sa score nga 92-83 sa nagapadayon nga PBA Commissioner's Cup sa ginpatayon sa Center Antipolo. Si Caleb Wison ang nakatapo kung nakapasulod sang 21 puntos, 17 ka rebounds kag 4 ka assists, samtang si Encho Serrano may 18 puntos, 5 ka rebounds kag 5 ka assists. Balita Espesyal! Good morning! Rainy morning sa atin sinima ka-aksyon, especially ara sila sinitag sa mga panimalay, nagpapamati sa radyo, nagatanaw sa Facebook Live sa Aksyon Radio Bacolod. Good morning! 61 or 59 days before Christmas kita mga ka-aksyon. 61. Daw mo magsaka. Bakit 59 naglayo? Dugangan mo ba yun ba? Daw patugayon ko pa. True. Nagkadali na tandaan ba si pwede ma-advance. Pwede sa mga before Pwede ba December 1 na yan? Not earlier than or not later than kuha na biyara na ang Than the sunset. than the sunset. Later than the sunset. Sana na. Kag-uso naman yung action boy, ang mga video na pala nga kakanto sila sa ATM. We wish you sa ATM nga kuha ang ano mo. Tapos kanto karong kay Miss Nona, ibigay mo na ang aming Christmas bonus. Arnold Villanueva, morning dra sa imo sa Mailom. Oy, Sa mga taga Mailom sa mga kuan bala sa ano ganini sa mga BHW. Sang barangay Mailom. Good morning sa inyo. Yes, good morning dra Mas sa na inyo. nagbulig sa aton oo, sa natawagin pa conduct nga natawagin ng medical mission. Yes, Why ka correct. to? Wala ko to. Kundi Kundi wala ko yung naghilan. Why nyo makita? Why nyo makita ang beauty ni Aksyon Eden? Yes. At that time wala pa sa banks. Oo. So, yung may banks. Nako. Si Maninoy Morenante Javero de Sena, ara siya? Maninoy!
Noy, good morning. Nagapanyaga, tigpalanyaga. PM mo ko kung ang ngayon ka sa akong banks. Kay Milagros, Cesar Alit, kag Jocelyn Song Comedia. Morning. Yes, good morning. Dira sa inyo tanan. No? Thank you so much sa tanan nga mga pamati. Please do like, share, and follow. Hingagaw kay kanami ni sa aton sininga balita special. Wow. Safe self-praising. Ay, dali ka happy birthday kila na isa akong classmate, batchmate ko, Mary Jane Araneta. Happy birthday. Happy birthday to you. May meeting kami ni sa November 5. Ang mga classmates ko, 5 de nag-schedule Nobyembre. kami, 5 de Nobyembre. Kadamos matugon la iya sa akon. Nga din kahalin, ha? May mga butan niyo. Abroad? Abroad ko yan. May mga tugon. Yes, Ano mga tugon? Ilab example? mga kapida, mga... Okay. Ano pag ito? Feeling abroad. Balikbayan. Balikbayan. Sobra ka bago sa balikbayan. Ay, nana. Gloria Moscosa Flores. Morning. Sige. Yes, alright. Action boy. Istoryahan naton kung paano magselebrar sang All Saints kag All Souls Day ang iban nga pungsod. Okay? Clear taliwata, ang November 1 Action Boy is All Saints Day. Adlaw sa mga santos. Yes, Fiesta ang sa mga November 2, santos. amo na siya ang All Souls Day. Galing kasi tradisyon dire sa especially dire sa amon sa area ta dire bala. Oo. No, November 1 yan tigkalalag, celebrate na. Ay iba niya November 2 gina. Yes. No? Pero itong tanawin mo subong sa mga holidays, ang November 2 is a regular working day. Yes. Why agin declare nga holiday? True. Kaya do, ano na siyang November 2, it's Wednesday. Wednesday, why agin declare nga holiday? Kita mo ang DepEd gani ang ilang klase, ang ilang face-to-face full. November 2. Face-to-face classes is November 2. Yes. So, pero sa October 31 sa Monday, na-declare na as a holiday. Oo. Tikalawig sa ilan, Action Boy. Sa mga nag-enjoy sa holiday, Yes, long weekend. Kamo na may long weekend. Kamo na may long weekend eh. Yes. Kami sigilan di Ti Mayo lang kamo da kay makapahuway man sila Action So, Boy. 29, 30, 31, 1. Apat sa dilaw nga pakuribong ba? Ang iban, most probably, mabal, pag nga i-leave na lang nila ang November 2. Kaya actually, Action Boy, di ba, kalabanan sa una yung puli, ina sa mga province. Correct. Sa mga kundiin, ginhalinan. No? So, na holiday pa na ganito November 2 eh. Oo. So, mong daway na. True, Action Boy. Alright. Sige. Ari, Action Boy, una gid sa Pilipinas. Sa Pilipinas. Oo. Most Filipinos, kung Action Boy, dili sa ato niya, Ario, prefer, guys, di ba November 2 ang All Souls Day. Pero gina-prefer Action Boy, tuod gid man, kalabanan sa mga pamilya dire, nga gina-celebrate either October 31 or November 1. Or October 31 until November 1. Correct, Amo na the usual Action Boy nga celebration, di ba kundi makatipo-tipo ng mga pakaisahanan, mga utod. Kaya ti, syempre, Action Boy, dira lang sila makabawi-bawi man. Kag ti, kalabanan, Action Boy, example, ano mo, di ba may public nga cemetery, tapos may private cemetery. Di sa private cemetery, Action Boy, may lapad. Di da, nga, pwede sila ka-picnic-picnic. Kung madamduan mo sa una, para sa dira sa may alihis, may mga gabanda-banda pa na dala Action Boy, sa di ba? mga private cemeteries, may mga banda-banda na yung sa una yan. Kag dira sila ka-picnic for the whole day. Ay, hindi magiging whole day, kita init sa aga mo. Halim Paghapon, maghapon-hapon, basta hasta magabi. midnight. May mga nagahampaw na braha, may mga nagapabingo. Ti Action Boy, balalain ang tradition unlike sang una. Ay, sa una, do pares mo na sila sa Semana Santa mo, ang All Souls Day. Hadto na simenteryo, sindi kandila, pamalandong. O, dila lang sa balay. Subong alat tanan to nga kabanda. Semana Santa, ganito sa cementerio? Hindi, do pares sa Semana Santa, lang aga pamalandong. Okay. That's what I mean. Balo ka, ang pista minatay, pista ini sang aton nga mga patay. Yes. Ang hindi niya pista sa mabuhi. Gani. Tapos kita mo, Action Boy, wala, may mga banda, garak-rakan. Hasta 12 midnight, na pag November 2, Bakit wala sang bell? Amo na, pero sa mga public naman, Action Boy, nga mga cemetery, tika, syempre, sampaw-sampaw na daw. Wala ka madaplastaran sa mga Yung iba, sindi lang, tapos puli sa ila balay, kagdara. Pero, kung 2 years nang wala, gina ka celebrate na. Diba tayo na naman iba si Birak-Raka. Isang tao, gina-permi, kaya ako permi kaka-assign sa may alihis, da mo. Ang banda nyo na na-assign? Hindi. Ang ano man? Hindi na lang ko yung mag-report. Mabanda-banda. Sa report ko liabi ko. Yan, kasi baga stay the whole day. Kita kami, Anyo Nuevo, kita nga coverage. Ay, ano gani?
Ano ganing coverage na gani? Ano ganing Ondas. Ondas. Ano yun? New Year na yan. Sa banks ko na. Kaya wala action boy. November 1, yan nagatinerta na sa mga ano. Ay, ikaw, wala ka mangili. Kaya ari ka diya mo. Ari ko diya. Oo. At ako taga mamlandong. Kami akong diin, kami nga sa cemetery, ma-assign ti, amo na. Ti, permi ko dira sa alihis. Abo, pero ti ka tunog sa mga gala, gitara, may mga graga panahon. May katong it na may. Kompleto. Iba mga. Sumapagaling daw ginadakop na mo. Oo. Sige. Naway na ginalaw. Hindi ka mamadakpan kung hindi ka mapakita. Siyempre. Kaya patyo na da. Anong patyo na da? Patyo na da, hindi ka da makita da kay mga patyo na da ya. Hindi ko Unless dito ka sa sulod sang kuan gap tungit sa sulod sang pansyon. Pwede man. Pero tiya, hindi ka na malikawan action boy. Ang next action boy, kato naman kita sa Spain. Oo. Sa mga nag-i-star ko sa northern parts ng Spain, may ara sila tradition nga ginatawag nga Castañada. Also known as the Chestnut Celebration, action boy. Ano na siya? Sa first day of November, nag-get together ang family para sa intimate night kuno dedicated sa ila sini nga mga patay. So first day of November, November 1 meaning. Oo. Kag sila na nga mga pamilya nagagather around kung nagkakaon sang chestnut. Pero wala na butang kung anong significance sang chestnut, pero each one they eat represents the dead connection boy. So kung pilang patay nyo, mo muna kadamo chestnut. Yes, correct. Ang tawag na sila Castañada. Abi ko anay gani ang chestnuts na yan sa Christmas na yan mo. Di pa ba yung Spain? Di ba may aragan nila yung chestnuts roasting on an open fire. Pa ba ami nga niya Spain? Amo na sang kastanyas? Ambot Kastanyas siguro na. Tiki kastanyad. Basta kay kastanyada. Actually sa frankly speaking, kilala ko nung chestnut. Kagapon ko lang nga action boy. Kagabi ko lang nga nakita. Do kastanyas siguro na. Manilang man nga manilang na normal. Galing ka. Yung tawag sa Pwede mo na sa inyo. Ano siya ng mani nga may dughan? Chest na may chest. Tama na siya. Mani nga may dugan. Thank you so much. Akong bangs, ginapaalam. Ginapaalam. I think ang utok mo dagagi. Kalan. Alagyan na sa mga knowledge. Yes, of course. Ginatabunan ko kaya hindi ko pag i-share sa imo. Ang next action boy sa Mexico. Large part kuno sang Coco, Mexico, amo ni sa ang tawag to sa ila action boy, Mexico Dia de los Muertos. Muertos is Day dead. of the Dead. Day of the Dead. Yes, amo na sang widely known tradition gito sa ila. So, ang entire practice na kuno action boy naghalin sa belief nga ang souls of the deceased kuno reunite with their living family members sa una nga duha ka adlaw sa first 2 days, so November 1 kag November 2 sa adlaw sang sa first and second days ng November. Muna siya ganing ipabulayan ko kaya kagalingan ka. Yes, sa November 1 and November 2 ginapagapati sila action boy nga mga kalag sa ilang nga mga minatay. Nagabalik sa ila balay, intra kaon balin siya. Kita mo man na papati ta. Di ba na kita mo ginapainan gina sila sang pagkaon. Tapos paggamgam Hala nagbuhin. OMG. Kaya ka pa super party mo na action boy sa una tapos ang NB kita ko sa dalawang alta may mga subay. Ginapang kuha kasi sa mga subay nan. Amo man sa aton action boy do na kuha. Ano man ang Mexico ang nagsunod sa aton or kita nagsunod sa ila. I think kita ka pala sunod yan. Sunod-sunuran. Ang action boy, ang families gather, kag gina-decorate nila ila altars. Ila bu na ang pictures ng mga relatives nga nag-passed away, kag ginabutangan sang favorite food. May isa ka pelikula ko nakita na daw actually animated siya nga pelikula. Nga partis na bla mo nga kung ginabutang ang mga picture, I think may meaning na sila kang picture ibutang mo. Once nga hindi na pagbutang picture mo, kung doon nalimtan ka na. I think daw muna. May animated film ko na nakita mo. Nga kanami, animated siya po nami. Pero dumabe. Lipat ko. Daw Mexican to nga setting. Ate mo ganyan sa Mexico. Ang next action boy sa Austria. Sa Austria naman kita action boy. Austria. Yeah, sa Austrian tradition. Auschwitz. Yung pinali Auschwitz. Double. Sa Austria, Auschwitz. Ang tawag sila? Ang kapital. Abi yung tawag sila. Tadula. Kapital na labi mo. Ang mga action boy, mga maninoy. Maninoy. Naghahatag sang braided yeast bread sa ilang mga
ihada kag ihado sa All Saints Day. Okay. Kaya hambal nila, amo ni ganina kabutang, it may seem like an odd practice, but it actually originates, Connection Boy, sa ancient funeral practices. Kundiin, ang mga babaye, ginautod, ginagunting, ginautod ila braided hair as a sign of mourning. When a loved one dies. Okay. So kung sample, So ginasalapid, anay. Braided mo. Oo, kaya para hindi sila mabudlayan. Kaya di ba kung braided, gaamo na bilog lang. Sila kapag utod kung lapta na karon So, kung may mapatay, utdon na pares ni bala. Kung kung wala sila naka-braid, mag-utod, Ayawan ka. Pero braided, isa lang. Oo. Karon nga ni Tistingan ta na karon kung budlay mag-utod sina. Tistingan ta. Tistingan ta para mahuyapan ka ni Aksyon Dora. Okay? Kaya mo na siya Aksyon Boy, ang mga Feeling ko ba, buwas mo na si Aksyon Dora, nakabangs mo na. Hindi lang danay, palatangan nilang danay yan. So, amo na siya danay Aksyon Boy, buwas naman i-continue naman ni Aksyon Dora lang mga practices na. Dads Aberia, morning dira, o kastanyas, magaling chestnut Yes. Or mani. Ordinary lang ka mani, gali na, kastanyas. Jocelyn sa komedya niya, bangs, nga hindi mabangbang. Bangs sa moro. Lilian Tadena Claridad, ginagisa ko na sa mga incheck na sa manok or ginahimo nga soup. Okay. Sa kay Ino da nga po ni Ana Sinoro, happy birthday. Happy birthday to you. Bing Guerrero, good morning man. Kag kay Ma'am Vanessa May, of course, ara. Anthony Caherman from Manduao, Bayawan City, Negros Oriental. Merry Christmas sa inyong adua. Tiwayita da gift. Wala gid, ikaw may hara kami da. May hara kami da. Patas-patas lang Wala gid da gift. Wala gid. Ikaw may hara kami da. Basta may hara, malay mo, padala lang. Thank you so much. Ambal ni Dunya Elena. Dunya ha? Dunya, good Elena morning. Aligarbes. Nya, Yes. kaangayan kay Eden si Angabang. Ay, thank you so much, daw ma'am. Koreana. Ay, Hindi mo na maloglogan kay Dunya ng gambal, ha? thank you so much, ma'am. I really appreciate your appreciation of my bangs. No, kasabad sang mic, kinakaon niya kong bang. Dino Alik, Novi Magapan, Morning Man. Sige. Yes. Stay safe sa aton sining mga ka-aksyon, ha. Kag for more news and update, please visit lang ang Facebook page ng Aksyon Radio Bacolod. Actually, nalagpatan ko lang itong kastanyas. Tungkol sa ngambal mga kastanyada. Kastanyas. Gali kay correct. Gali amogin man gali, no? Yeah. Sige mga ka-aksyon, inyong mamatiyan natin mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Standby na sa Aksyon Hotline. May kopot ninyo sa Aksyon Art Tayhupon. Ang inyo naman rin ang news team. Aksyon Eden Aboso. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio.